Sa number 2, balantayan ang mabunok nga ulan kag malapad nga rain band sang Bagyo Basyang. Inisunod sa Office of the Civil Defense Negros Island Region nga padayon ng pagpanghanda sa bagyo. Ang mga response cluster damlag pa ang activated na. Nagbulubaskog ang Bagyo Basyang samtang iniya nagapalapit sa Eastern Mindanao. Ang sentro sa bagyo as of 4 p.m. ang yara sa 150 kilometers east sang Hinatuan, Surigao del Sur. Yara sa 75 kilometers per hour ang maximum sustained winds sini malapit sa sentro. Kag tubtub naman sa 90 kilometers per hour ang pagmadlos sini. Sa Negros Island region ng Siquijor, southern portions ng Negros Oriental kag southern portions ng Negros Occidental ang yara na sa tropical wind signal number 2. Yara naman sa tropical wind signal number 1 ang nabilin nga bahin sa Negros Oriental kag Negros Occidental. Sunod kay Director Donato Sermeno III, ang pag-asa mismo nag-aabiso nga bisan pa diin mag-agi ang sentro sang bagyo, dapat ang tanan nagahanda. Ang bilog ng Negros Island region na sakop sa alagyan o kung sa cone sang bagyo. Pero Biyernes ang hapon, ginapaabot ang pagbubo sang ulan. Subong nga Webes, 18 ka mga LGU sa Negros Occidental, lakip ng Bacolod City, ang nagsuspend sang klase. As of 4 p.m., 19 naman kay LGU ang nag-announce na sang cancellation sang klase para buwas Biyernes sa Negros Occidental. Ang Negros Oriental Provincial Government nag-cancel sa trabaho sa mga government offices para sa Biyernes. Nag-suspend naman sa government work ang San Carlos City kag Cabancalan City sa Biyernes. Tungod nga mayara sa tropical cyclone wind signal sa mga probinsya sa NIR, kanselado man ang mga biyahe sa fast crafts kag Roro. Damlag pa ginsili ni Governor Eugenio C. Lacson nga yara na sa tagsa ka mayor ang pag-declare sang pre-emptive evacuation. Ang San Carlos City nagmando na sang pre-emptive evacuation. Ginsiling ni si Palay CDRRMO Coordinator Janilo Bogtae nga mag-recommend siya sa ilang nga LGU sang pagpatuman sang pre-emptive evacuation subong nga hapon. Gina-expect ito sang damo nga amount of rain. So magdagina sang pag-asa regardless kung diin maagi ang sentro sang sang bagyo, pero ang ulan ay lapad gawang rain band. Amo nang pantayan naton. So nag-advise ng kita alin pa kahapon sa mga concerned LGUs na pre-emptive evacuation na mag-implement.